pabor si Iloilo 2nd District Board Member June Mondihar sa pagbalik sang initial screening sa mga pasahero sa Iloilo International Airport. Ini kasunod sang insidente nga natabo sang ligada nga shooting incident matapos ng taya ang isa ka pasahero sang kutsilyo sa sulod sang airport. Sa interview sang Bombo Radio kay Mondihar bilang chair sang Committee on Public Order and Safety, iyagin pahayag nga kinahanglan nga unahon ang seguridad sa mga pasahero antes ang convenience. Dugang pa niya hindi pwede nga isakripisyo ang seguridad sa mga pasahero sa pagpadali lang sang proseso sa pagpasulod sa airport. Suno sa iya, ang pagbalik sang initial screening isa ka importante nga tika nga god mapabaskog ang seguridad sang publiko. Dugang pa niya nga kun may isa ka individual nga may planong maghimo sang malain, kinahanglan nga duwa ka screening ang agyan sini agod mangina gamay ang tsansa sini nga makahimo sang bisan ano nga malain nga plano antes pa makalabot sa pinakaulihi nga screening. Suno pa sa iya nga nagaakomodar ang Iloilo International Airport sang madamo nga mga international flights kag kinahanglan nga napreparar na ang mga pasilidad nga kinahanglanon agod mangin matalunsay ang pagproseso sa mga pasahero sa ila pagbiyahe. I-restore nila kay kadelikado na. Hindi ta pwede masacrifice ang safety tungkol lang sa convenience para sa ako niya mo. So kuya daw mas prepare kuya nga ma-restore tong ano. Ang problema na sa convenience pangitaan na paagi kung paano da nga matagan solusyonan ang parte sa convenience issue. Anyway daw ano man sila, renovate man sila. Reconfigurate man sila, no? Kay nakita ko kasi sa Pamatic okay na gin-accommodate nila damo nga flights. Kay suno sa kay Parinyo okay na gin-design lang ang airport sa mga 15 to 20 flights mo, no? Na muna initially kiti domestic. Kay subong damo na flights na accommodate, may mga international flights na. In short, wala ma-prepare ang airport, no? Wala ma-prepare ang mga facilities sa airport, especially ang ang kapin pang safety nga factor sa pag-accommodate sa mga madamo nga flight.